Base sa pinakaulihing nga data kahapon, Hulyo 7, 2021, yara na sa 96,029 ang kabugusan nga nabakunahan sang first kag second dose sang COVID-19 vaccines. 78,163 ang fully vaccinated na sang Sinovac vaccines, samtang 17,656 naman ang AstraZeneca vaccines kag 210 ang nabakunahan sang Pfizer. Ini ang 21.33% pa lang sang bugos nga populasyon sang syudad. Nagapanugya naman si Mayor Jerry Treñas sa mga Ilonggo nga padayon nga magsunod sa mandated health protocols pareho sang pagsuksok sang face mask, face shields kag pag-practice sang social distancing. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si King Gomer Diliera, nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.